Ang isa ko ka challenge nga nag-abroad ang akon nga bana, siyempre mabudlay gid kay nag-aalaga ako sa mga kabataan ko. 5 sila, tapos may ari kami diri nga tanom sa bukid. Ako ang nagakadto diri kag nagalantaw kag nagaasikaso. Ti ano budlay gid para sa akon kay isa lang ako naging tatay kag nanay ako sa ila sa mga kabataan ko. Para sa akon sa piyak sang mga training nga akon nga ginme ang nagpabago sa akon amo ang pag-earn gid sang money. How to spend money kag how to paano ka magasto wala sang less. Kag tapos ang sa literacy dako gid nga nabulig man para sa akon kay dira ko na tudloan ang akon mga kabataan kag sa vegetables, organic vegetables kung paano man akon ina siya matudlo sa akon mga kabataan ang pag-grow sang mga tanong kag ang mga high value nga ano naman sa market nga dapat ibalo namon anay ang mga price bago namon ina siya baklon or kung mataas man ina siya kung low.